Mga kapuso, First Division sang Korte Suprema ginpahanugutan ng commercial fishing sa municipal waters. Mga magagmay nga manugpangisda nagakabalaka sa mangin epekto sini sa ila palang abuhian. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Ginakabalakan sa mga manugpangisda sa Oton, Iloilo ang pagpahanugot sang commercial fishing sa sulod sang 15-kilometer boundary sang municipal waters. Ini kasunod sa ginpagwa nga desisyon sang Supreme Court nga nagadeklarar sang pila ka probisyon sang Fisheries Code kag ang implementing rules and regulations sini nga unconstitutional. Mismo ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang nag-apela sa SC ruling bangod ginaproteheran sang ahensya ang small-scale fishers kag coastal communities. Ginalantaw sa mga manugpangisda nga dako ang mangin epekto sa ila palang abuhian in kaso nga makasulod na ang mga commercial fishing vessel sa ila area. Hindi ginapwede gidya. Kahit lain man na ito ila area, lamon niya, lain man din mo. Kaya kung kami karon masulod karon sa ila area to, basi kung ano kami nila, yun mo na, sisaon la, mo na, munto, nga mo na. Pag ila area, ila lang. Amon niya, amon man. Hindi pwede siguro kayo, guba ang pangbuyan ng tao, sigadi. Ay mo na ang pengaron mo lang medyohan mo. Ang iban nga manugpangisda ginasuhestyon nga kuntani hatagan sila sa alternative livelihood kag magpatuman sang closed season sa pagpangisda. Bilog ngo to may seasoning ta mo nga bulan o 6 month munta tanay sa pangisda. Tagaan ta mga tao ta sa barangay sang pangabuhi amisan nga gamay lang. Di kun di ta na pwede pasudlan sa dagko nga bisel na ma'am kay buwan ba sudlan dagko bisel ang kuha namon nga maksimo nga gagmay lang ubuson sang dagko nga bisel na. Sa subong, wala pa maka-issue sang statement ang BFAR 6 angot sa issue. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa. One Western Visayas.